Mag-issue sa mga advisories kag magapatigayon sang drill sang Iloilo Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office sa bilang pagpanghanda para sa kasadyahan sa Kabanwahanan 2026. Sa interview sang Bombo Radio kay Dr. Alfonso Fons Baldonado III, Program and Production Director sa nasamit nga kaywatan, yagin pahayag nga importante gid nga makapreparar ang probinsya agud masiguro ang safety sa mga tawo nga magatambong sa kaywatan kon may matabo nga wala ginalauman. Patag sini nga pagi sa among atikang mangin responsable ang mga tumalanaw sa ilang mga hulag kag manginhanda sa hindi mapaktan nga mga kalamidad. Suno kay Baldonado, isa sa ila ginhimo amo ang earthquake simulation na drill. Magluwas diri magapatuman man sila sang zero waste disposal management nga nagatuyo nga magiyahan ang publiko sang husto nga pagaboy sang basura sa insakto nga lugar. Hugot man nga ipatuman ang no smoking and vaping policy sa publiko. Ilabi na sa adlaw sang highlight sang festival. It is important nga magprepara kita sang sobra kag hindi kita magkabos. I am very confident that ang aton nga kasadyahan led by PDRRMO sang amon nga boss, Police Colonel Cornelio Salinas, kag sa mando man ni Gov Toto, na magpatigayin kita sa mga safety measures naton. Luwas sir sini sa aton nga earthquake simulation drill nga ginpatigayon sang duwa na kadlaw nag-ugyon man ang IFFI kay mas uyon man nila. Kita gid ang nagkapot sila, si Colonel Salinas kit personally ang nagkapot sila. Besides sina, mayara kita mga safety messages. Number 2, mayara kita messages on circular economy, which pertains sa zero waste disposal, kag pagtudto sa tabo kung paano, no? Okay, because we are having this high density population event. So kung magbutang ta sir sa during the day naton tag 10,000 na sala sir insigida sa amo na nga tion maka-educate kag maka-raise ka sang consciousness and awareness sa tanan. Gindugang niya namon sa may kasadyahan ay tuyo namon nga sa sining nga tuig is ang ibutang naton sa consciousness ni ikatatlo na suporta kita sa may ICAST, no, sa no smoking, no vaping. So tatlo na siya tanan, safety messages during earthquake or fire, no, drill naton. Second, amo na to ang sa may circular economy nga pag-ugid actually sa bansang iban. And number 3 is ang no smoking, no vaping para ang aton nga dinagyang week, ang aton kasadyahan and dinagyang competition, tawag bala naton nga may values.